Deto na arrival sa ospital si Federico Sanchez alias Bikil, 39 anyos, sa gintiro ni Leonie Bird Agyaw alias Bornok, 31 anyos, sa Project 6, Barangay Soc, Arevalo, Biyernes sang gabi. Suno sa Arevalo Police, posible may ara nga hindi pag-insindihanay sa tunga sang sospek nga residente sa among barangay kaga biktima nga residente naman sa Quezon, Arevalo. Nagwa sa investigasyon nga ginsulong sang sospek ang biktima nga yara sa sulod sang balay ni Certain Jonas. Nabatian sa mga residente nga nagsinggit ang sospek, nagpalupok na sang armas luthang kag naigo ang biktima. Nadakpa naman ang sospek sa sulod mismo sang iya balay. Homicide ang kaso nga natalan ay pasaka batok sa iya subong adlaw. According sa witness, nakita niya ang ato niya suspect in front sa balay nga ginapanagiyahan ni Certain Jonas kag nagasinggit nagwa kamo kung naisog kamo. So probably may misunderstanding prior.